Action, programa nga gindihon sang 303 Brigade para ipalabot sa inyo ang mga balita na hanungod sa aton Armed Forces of the Philippines. Impormasyon, accomplishment, issue, opinion, kag serbisyo publiko. Brigade in Action. Mabatian diri sa Action Radio. Okay, oras sa Pungsod, Pilipinas, 14 minutos sa kalabay sa tag na alas 10. Welcome naman sa aton palatonton ng Subongaga Brigade in Action Pizza. 5 kita sa bulan sang Hunyo, tuig 2022. Kag kami ang inyong mga alagad. Sergeant Dikinya halin sa 303 Brigade. Kaga Sergeant Kika nahalin niya sa 32nd Civil Military Operation Peacemaker Company. May nga sa aton tanan. Yes, good morning sa aton mga suking at tigpalamati diriya sa aton sa syudad mismo sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa tanan nga malabutan sang aton nga pagpangalagad Subongaga. Kag sa mga nagatanaw sa aton live Facebook, nga good morning no. Kamusta ang inyong Domingo? Kay daw una nga semana subong sang June. Wala ko partner pag June. Amo ni siyang oso naman ng mga June bride, no? Yes. Ano ko dai, natingala ko pa nga man nga damo ko pakasal. Pag June. Gusto ko no mag June bride, no? June so bride. sabong na ba naman partner trending pa naman ang bulagana ito. Bahala bisan hindi June bride basta wala ka bulagay, okay lang ginasaya, no? Pero may nakita ko to partner sa pag-scroll ko bla sa social media sa Facebook. Ang kalbo na lang ko nung masaligan. Okay. Totoo na. And ay sa mga listeners natin sa mga aga, pwede ka mo nakatig-comment, pwede ka mo ka-tag sa inyong mga greetings, no? Pwede gid suggestion sa aton nga palatontonan. Kay para nami ang aton nga Yes. konsumong nga pag-ulop danay subong aga. Kag partner congratulations, no? Yes, Na ang aton nga winner, no? So for the week, no, last week third week sang April, siya tong nagdaog. So last week sang kung gali third week sang May, siyang nagdaog pagka fourth week sang May kag subong. Wala ta sang pagdaog tungod kay ang hambal ganin naton ang dapat nga ihatag naton yung mga pa-premyo niya sa mga civilian, no? So ang top fan for the week sa duha ka semana is Army, no? Yes. Mismo taga-opisina namon si Ma'am Cha Losada. So disqualified, no? Disqualified siya. Amalya dapat makadawat man sa kanus sang t-shirt kag mug, no? Yes. Pero ampal ko ma'am ihatag tan lang ni sa mga civilian para mangin malipayan man sila, no? So congratulations kay Yes, no. Of course, congratulations kay Sir Dennis Badjan, no, nga taga Silay City. Siya gini ang first winner naton sa top fan of the week. so ang top fan for the week, amo na sa ang kung sinong pinakadamo nga like nga mga post ang 303 Brigade, no, siya na yung magkuan. Yes. Pindi sana na damo. Subong nga week, I think daw ako siguro, pero tiambal ko giveaway na lang ko, no. Yes. Anong top fan of the week man ko. So yatik ta na sa mga kauturan naton yung mga civilian. Yes, ang ambalaga ni partner is why man siya naglaom yang siya nga magdaog. Ang iya lang ya kiti makita iya kung anong post ang 303 Brigade kag makita iya nga nami ang mga information sa ginahatag nyo, makabulig sa aton nga pumuluyo. Gina-like ya, hindi gani like gani partner ang balya, gina-heart ya kag gina-share. Oo. So wala siya nag-expect nga siya ang nangin number 1. Grabe kalipay Abi niya gani kuno una may nag-chat sa iya. Hindi iya accounts ng 303 Brigade. Abi Yes. niya kuno scam. Yeah. Ano ba si scam ko na? Pero tingin communicate ko sa ko isa na sa mga upod ko nga nag-contact na sa imo. For the information nga ikaw ang mangin maswerte subong nga semana. Yes. So congratulations liwat, no? Oo. Kay Sir Dennis Badjan. So sa mga gusto pa makadawat sang mag, no? And t-shirt alin niya sa 303rd Brigade, no? Follow nyo na ang Yes. page sang aton armies diri sa Negros, ang taga- 303rd Brigade partner. Kag-continue gyapon ang aton yung pag-games partner kung sino mangin top fan of the week Oo. naton. No, continue gyapon sa mga duha nanligan nga mga sinimana, duha gid ka semana is nag-top ang army. Nagtapang army. No, ano nato na. Kumbaga, Damu-damuon tigid Oo, guro. oo, Like oo. kada posang 303rd Brigade. I-like is mo, i-like share na mo, naton. yan. Ang pinaka mas manami pagit partner ko sa akon lang gaan ko tip ang aton nga mga listeners i-search gid nila mismo, no? A while nga ginapalo nila, i-search gid nila ang 303rd Infantry Brigade kag no, kung makita nyo namong kung na-like na is mag-blue na siyang like button.
ilang taon nyo gid isa-isa basi may maskip ka mo bala. Oo na. Para kompleto gid. Pero ang pinaka namin sa partner, ang kung sinabi, ang alin sa Monday, Monday to Friday nga Oo. mga post ang brigade. Yes. Amo nang bantayan mo. Kay dira nagaisip mo amo nang top 1 for the week. Kay dira nagaisip from Monday to Friday. So pagka Saturday gini-check na namon kung sino ang nag-top, no. Subong konti ako pang I think last week ay top 7 ko no. Si SM ang top 2, si Ma'am Cha ang top 1 no. May mga civilian pero ara sa top 3, top 5 no. So gusto pa gid maghatag sang ano. Damo ta to t-shirt niyo Yes. gatag no sa mga kaotoran naton nga interesado gid yung makadawat. Nami to ginalipay-lipay to sa kay Yes. Sir padayaw ko naman ni sa mga pod ko. Okay, so thank you. And once again, congratulations. So diri ta partner sa aton nga topiko sa bungaga Yes. no. Kung sa diin atong nagligat si mana na kuno naton to bla na kumbaga wala naton nalabot atong issue bla nga may isa ya ka alumni sang mismo sang eskwelahan sa pinakasikat nga eskwelahan diri sa aton sa Pilipinas. Pungsod Pilipinas no ining UP no kung sa din isa ka estudyante ang nagkumpirmar no naghatag isang statement niya wala matuod nga may mga pagpang-recruit Yes, sang estudyante mismo sa eskwelahan hindi lamang sa UP kundi sa pipila ka mga universities kag colleges diri sa aton sa Pungsod Pilipinas. Yes, So ako mismo nagapamatuod nga nangin saksi ako sa mga pagpang-recruit. Kung gisa gani ambal niya may mga may mga professor pa nga nagapang-recruit mismo. No, hindi lamang Correct. na ang hindi lamang na ang mga recruiter ron Recruiter yung mismo mga niya sulod. sa sulod kuno mismo niya mga professor hindi naton ginitanan na. May ara siya mismo nagambal. Nga may ara. So Kagabi sa iyang experience partner. So, nakita naton nga bisan ano ka deny no sang mga ining mga legal nila nga prente. May nagagwa gid nga mga saksi para pamatud-an ang mga kabutigan nga ginahimo nila labi na sa mga pagpangbiktima sa mga kabataan. Kaya makita naton partner diri sa aton sa Pilipinas no pila ka mga estudyante ang nagkalamatay na Yes. tungod sa Musikang kinabuhi. sulod sining New People's Army no so sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao nga mga kabataan naton nga kumbaga una-una partner mangin aktivista lamang no. O gini paninggitan hindi kami rebelde, aktivista kami no. Pero in the long run makita naton nga ato na patay na sa encounter. Like example si Chad Book kung nadumduman mo partner. Oo. Si Chad Book isa to sa grabe gid paninggitan ato lang pag-rescue sa mga bata dito sa Cebu. Mga lumad. O mga lumad nga ginanglan anon ginato ni no siya gito ya ang nagapaningkamot nagapaninggitan sa dalan. So aktivista aktivista. Pero ano natatabo siya after pila ka bulan. Napatay siya sa Mindanao no gabit-bit sa armas. So balo ka mo ang technique sang armado sining komunista hindi hambal nga oy dali dis pasudlon ta ka sa armado. Hindi na niya kay nga man Bawal ang matras bata. ng bata, Uy, hindi ko daya. Ang gine-technique na nila ang amat-amat nga paghatag sang doktrina hasta nga malumos na gid kabla sa doktrina lang nga daw ginihimo mo na santo si Juma Sison. Oo. No? So ining nagagwa nga mga saksi no mga pruweba mismo nila sang mga pipila ka mga alumni, pipila ka mga estudyante. Ini ang mangin basihan naton nga ipagwa naton ang kamatuoran nga mismo sa sulod sang eskwelahan may gahitabo nga recruitment no Yes, para ma-prevent ang aton mga kabataan no matagaan naton idea ang aton kabataan nga kung may ara man gid magsulod sa ila o kung mang-recruit sa ila mismo nga sa sulod sang eskwelahan pwede nila i-report partner pwede nyo i-report mga ka-aksyon nga sir ako gin-recruit ko mismo sa sulod sang eskwelahan namon may recruitment nga natabo Recruitment nga nagatabo. para matagaan naton Correct. aksyon kag siyempre ara ng aton nga mga legality dira no ara ng aton mga abogado para tan-awon kag ano ba lang katabo dira sa sulod no amo nang pinakanami tungod kay sang una partner wala ni gagwa nga mga saksi statement. tungod may kahadlok no may kahadlok sila nga base kung balikan sila sa mga organization nga ara mismo nakalubong sa sulod sang eskwelahan pero tungod subong may ara na sila kaisog nga ipabutyag kung ano manggid ang kamatuoran so gapasalamat kita nga ara sila buhi nga mga testigos. Ho kabay pa nga ining mga ginipagwa nila nga mga statement, ginipagwa nila nga mga pruweba, mangin dalan ini
para ang aton mga kabataan hindi na maintuan pa sining mga armado Yes. nga mga recruiter. Oo, kaga partner no, tagaan ta lang mga ka-aksyon ming aga sa liwat. So tagaan na naton tips no bla partner kung paano bala malikawan. Paano bala naton malikawan ang mag-entra sa nga nga mga organization. Una bes no. Magduda na kamo no, magduda na kamo kung may mga napipila ka mga persona nga magpalapit sa inyo kagagi inganyuhon kamo nga mag-attend. No, amo na yung una nga step nila partner mong no, so na-discuss naton sang last time atong mga pamaagi stages, nila oh. o mga stages or pamaagi nila kung paano mag-recruit ang mga kabataan. Una bes, once nga ipa-attend ka mo sa rally or ipa-attend ka mo sa rally, magduda na kamo, hindi na kamo na mag-intra, Yes, hindi na kamo oh. magsulod. No, kay amo na sa ang pinaka kung sakon lang pag analyze partner, amo na sa pinaka ugat-ugat gid kumbaga amo nang pinaka cause gid nga magsugod ka nga mangin kumbaga ang imo Julia Magiging ginaliwat aktibo ka na. mangin aktivista ka no at in the long run mangin ano ka na mangin masulod ka na sa ilang hublag no so drop pa lang nga daan sa pag-attend sa rally likawan mo na ay ano makuha ko da sa rally kay ang matutuod nga reforma kag matutuod nga solusyon sa problema hindi rally mo wala iya may nagakasulbar sa rally biskan diin ka pa magkadto no amo na once nga may indikasyon na once nga may tao nga naging ganyo sa inyo, especially sa mga kabataan naton nga nag-eskwela sa mga universities kung din pa nga eskwelahan, magduda na kamo, hindi na kamo na mag-attend kay isa na sa mga indikasyon nga ang inyo nga pag-eskwela maguba tungod sang ina nga pag-rally lang no amo nang paglantaw kaya partner Kagkon niya partner, ining mga nagapanig kung ikaw ya op doon sa pagpaninggitan sa dalanon, mangkuton mo danay kung correct. mangkuton mo danay kung galingon mo mismo. Kung mag-upod bila ko da ang aton gini paninggitan mangin madinalagon kag mangin solusyon ina sa problema nga giniatubang naton sa atong pungsod Correct. or mangin dugang lang kita nga problema sa atong gobyerno. Hindi kay balo ka partner ang mga kabataan subong perti ka adventurous no pag perti ka kumbaga ano sang kaugalingon blad balaan la do sila do tanan na balanan nila no ang kabataan naton alin no? sang una tong mga history At aling hambal sa mga katigulangan ay sa mga kabataan nga nagapamati subong hambalon ka mo sa mga katigulangan to day hindi ka magpaalam-alam kay ulihi ka lang sa duyan. Yes. Na, no? Tandaan nyo na ginihambal sa mga katigulangan. Kaya nga man, ining mga katigulangan natin, eksperyensyado na sila. No? Kita yung nga nag-eskwela. Kumbaga, kita yung nga nag-eskwela sa mga kolehiyo, sa mga high school ng eskwelahan. Nag-ano pa kita? Nag-gather pa kita nga nag-gather sa mga, Kumbaga, sa mga information. pa kita. Ang problema lang, ang gini-gather natin ng mga information, no? ang kaalam nga ginikuha natin, wala natin gini-analyze kung ang kaalam ba lang nga ginihatag sa aton, makaguba sa aton or hindi no ang giningkanyat plus sa aton makaguba sa hindi so sa mga kaluluhan nyo sa mga ginikanan nyo amo nang pinaka the best partner nga kuhaan nila idea hindi ka mo yung magkuha idea sa ibang tao Correct. may magkadto lang da si mo ay kadto tato no hindi ka magpatay mangkoton nyo gid permanente inyo nga mga katigulangan yung mga kaluluhan kag ginikanan nyo kay sila na yung makahatag Yes. sa to nga idea sa inyo. Kagagapati ko partner, wala sang ginikanan niya nga kumbaga magbutang sa ilang mga kabataan sa katalagman, no. Ikuan na nato na i-base lang nato ang nga balgan nga blood is thicker than water. Biska magkinano na no anong gihimo sang bata ko apinan na sa ginikanan mo. Kay tungod nga grabe ang iya nga kwan sa kabataan, grabe ang iya pag-amuma sa kabataan, di ba? May nakita ko nga video partner dito dumatulo ang luha ko nga ang isegue ko lang gamay. May nakita ko nga video mong ang bata is nadakpan sa partner nga may droga. No, grabe ang ilibion sang bata. Sang ginikanan, anon mo na kaya mo nang natabo, nakabayular sa sanglay. No, i-relate lang gyapon sa natabo ni bala nga mga pang-recruit sa mga kabataan naton sa mga universities no. Ang ginikanan naton hindi na gusto sang ang aton nga ang wasdam lang sa atong kabataan nga maguba amo nagipasulod sa mga universities nga gipatagaan sa mayong pag-eskwela kay para hindi bala ang kasagaran sa mga ginikanan naton nak-eskwela kag mayo kay para hindi mo magyan ang ako nang yan nga kabudlay sa muna no amo nang kumbaga ginakuan sang ginikanan naton kita ang gina-invest in bisan sang kabudlay sa aton ginikanan so sa aton nga mga kabataan man panawagan ko lang no kung kuan man kamo matandog man ang kasing-kasing ninyo sa totoo lang no prangka nga istorya ang pagrally na amo gina ang una-una bes nga makaguba no sa aton nga pag-eskwela no kay dira
dira lang grabe na. Hindi ka na naka-focus Hindi ka sa imong naka-focus sa academic. pag-eskwela. Correct. Hindi ka na naka-focus tungod ang imong ginipokusan nga aton na sa rally nga itibong tagid ning aton Itibong ni. organisasyon para magdaog. Pero pamangkoton ta kamo. Correct. O kung ginihambal yung inyo kaugalingon nga damo na gid kamo sang nabalaan, no. Diri sa pungsod Pilipinas, diin ang rally nga nangin madinalagon halin Correct. sang una. No? Mangkoton nyo, sabton nyo, mangkoton ko sabton nyo, sa tanan nga ginhimo nga rally diri sa pungsod Pilipinas. No? Diin ang nangin madinalagon ang katawhan. Correct. Diin nakuha, kung baga ang gusto sang katawhan nga nakuha nila ang singgitan naton da kapikaduhon eh. O sang nagrally bala kamo nagmanggaranon kamo da. Kung Correct. nangin nabulahan balang inyong pangabuhi. Wala tungod kay ang rally isa ina sang pamaagi sang mga armado nga grupo para ipakita sa mga tawo nga gubon nila ang gobyerno. Correct. No, amo na yang kamatuoran dira. Hindi kay intention da magrally para magdaog kamo. Wala na ya ginilagas ang armado, wala na ya Yes. ginilagas ang impinga magdaog kamo. Ang ila ginilagas nga mapasulod kamo sa rally para amat-amaton kamo doktrina nga mapasampa dito sa NPA. Amo na yang Gusto. matuod nga kamatuoran da. O hindi kay Gusto. hambal nga magdaog kada sa imo nga Correct. rally. So tandaan tani sa mga kabataan, damo sa mga alam ni nga kabataan sa aton sa syudad sa Bacolod, sa mga sikat nga eskwelahan di naga-eskwela. Oh, mangkuton yung kaugalingon nyo kung tanan bala nabalaan ninyo. O nga magsinggitan kamo sa dalang, ay hindi amo ning imo na. Oh. Correct. So mangkuton ta kamo. Ang liwaton ko. Sa tanan bala nga ginrally diri sa bilog nga Pilipinas may nagdaog kag uswag ang ila pangabuhi o balik lang gyapon sa pangabuhi sa kanding, no? Tandaan nyo mga kabataan nga tama tong gihambal sa akong partner nga kamo ginipasulod sa ginikanan sa eskwelahan para sa inyo nga future. Correct. No? Hindi na ya para sa future sa ginikanan. Wala ka ginipiskwela sa ginikanan para kung graduar ka imo ginikanan kunon mo, no? Bonus na lang na ya, Oo. no? Pasalamatan na lang na yes, ya, o Doug, bonus sa- na lang sa ginikanan nga kung magulitit tagaan mo ka. or hindi. Pero ang pinaka-purpose gid sina sang ginikanan pa nga ginipasulod ko sa eskwelahan para sa inyo kaugalingon nga buwas damlag. Hindi kay buwas damlag sang iban, no? Correct. Amo na dapat ang isipon mo ang imo kaugalingon, hindi ka pag-isipon ang problema to ya sang iban. No problema sang pungsod Pilipinas imo yang isip mo Hap-an. ikaw ang Makasulbar. Basic simple lang kung gusto mo Pareho, oo, correct. kung gusto mo ang balo mo nga ang problema sa Pilipinas. Eskwela ka mayo. Imo masolusyon tama na partner. Eskwela ka mayo. Oh, dalagan ka politika. Yes. Oh, kag tadlungon ko nang tan-aw mo nga mali. Ikadua may Yes. ara pa. Kung tan-aw mo nga ang problema sang Pilipinas among kapigadon. Ang imo pangwarta panghatag da sa mga nagapangayo kayo dabi Gusto. At least makabuhin-buhin kada sang ila kagutom. Correct. Amo nang imuon mo hindi kay magsigi kada singgitan tapos wala ka man sang Correct. bunot da sa imo kaugalingon no do ka kuan bala hindi nyo amal gani nato nung makita naton kung isa ini mga kabataan sarado na gid ang ila huna-huna no kaya abi nila nabalaan na gid nila ang tanan pero tandaan nyo lang ang ginihambal sa mga ginikanan kag mga katigulangan ulihi lang kamo sa duyan na damo pa kamo sa asin kag kanon nga pwede ka unon para mabalaan nyo ang tanan-tanan pinaasa sa kabuhi mo kag sa kabuhi sang imo nga pareho. Kaga partner, madumdumang gusto una, no? Isang time ba lang, kung mag-inistoryanay na bilang mga tigulang, ang mga kabataan, galantaw lang niya. O, isang una, galantaw lang ginaya kagamamati. Do, gina-imaginize mo na bla. May mga imagination na sa gasulod si mo, nga amo nang inistoryan nila. Once gani, nga mag-intra ka sila istoryanay, sa katigulangan sa una, labtikin magyano. Amo gina sa partner tungod kay upod na da ang disiplina. Yes, no? correct. Oo. So sa ato mga kabataan kabay pang makarealize ka mo Yes, nga maintindihan. before ka mo mangin solusyon sang problema sa Pilipinas tingwae danay nga matapos ang problema mo sa imo kaugalingon. Yes. So 33 minutos sa kalabay sa tagna alas 10 commercial kita mga ka-action pag balik naton istoryahan tani ang statement man bala kag iniblang ang anay man nga rebuilding ang nagsurrender. Balo ka partner subong nga mga sinimana. Grabe ang mga pagsurrender diri sa aton sa Negros kag sa pungsod Pilipinas, no? Damo-damo sa mga rebuilding ang mga nagsurrender. Hindi lamang ang mga armado gid, kundi mismo ang mga sekretary nila, mga legal posisyon. na printing nila, Yes, no? Mga masa nila. Nagasurrender ko siguro na realize na nila nga wala gid sa pagdaog no. Yes, So correct. istoryahan ta na mga kaksyon pagbalik sa aton nga palatuntunan na
ang inyo mga army, no, ang nagahatag subong sa inyo sang mga idea, no. Ang Brigade in Action, standby, magabalik kami. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag
Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Kita mga ka-action sa aton nga palatuntunan na alas 10:39 binang aton subong oras kag diretso kita sa ikaduha naton nga topiko mga ka-action kung sa diin isa naman ka utod naton ang nagsurrender Wow. Isa ka anay rebuildi ang nagsurrender tungod sang do hindi na kuno gid magwanta partner ang ang kabudlay sa sulod sa hublag no. So ini nga nagsurrender sa Negros Oriental ginkilala amo si alias ka Justin and or ka Rodin duha ang alias nga ginigamit niya no. Residente sang sitio natuling barangay Budlasan sa siyudad sang Canlaon. No, so ginturn over niya sa aton mga kapulisan ang isa ka 38 revolver kag ini ang pag-surrender niya resulta ini sang coordination sang 62nd IB kag Philippine National Police dito ya sa may Canlaon no. So ang ining armado magiging ano ni say magiging set example naman partner no sa mga kaupdanan niya pa no. Kag isa sa mga nga man pinakadamo partner o kung nagadamo ang surrenderi sa miyembro sang armado tungod sa mga programa sang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict no. So gini di ba kita naton damo sang nagareact no labi na sa mga sa babaw ining programa naton sang NTFL kay nga man partner makita nila nga sakto gid igo gini ang mga ginapuntarya naton nga organization sining CPP kag NPA no. So gariak sila kay ti hadlok sila madulaan sila kadre, madulaan sila miyembro. Correct. Madulaan sila sang mga leaders dira no. So kumbaga gini pa dimulis nila. Amo na gani ambal naton partner. Once gani nga epektibo ang isa ka programa, ang gakontra daya gini gusto na nila i-demolish kay nga man. Kumbaga sa gabal sila mga buluhaton. Pero kita ya sa Armed Forces of the Philippines kag sa government agencies naton nga upod sa NTFL CAC ano gid kita yan nagaduso gid sa ini nga programa tungod nakita naton sa pagsulod sang NTFL CAC program diri sa aton sa pungsod Pilipinas asod yung mga pag-surrender no masa mga hangaway mga lideres mga sekretary nila ang nagasurrender tungod kay makita nila nga seryosong gobyerno sa mga proyekto ay nga ihatag dito sa mga gusto mag-surrender no. So like example diri sa aton sa Negros pila ka mga FRs man diri partner ang natagaan naman niya sa mga livelihood no sang mga programa sang Negros Occidental Government no. So seryoso ining programa para sa mga FR no. So ining nag-surrender partner hindi lamang isa ang nag-surrender diri sa Negros Subong no. May ara pa gyapon sa Negros Oriental nga may mga FR didto nga natagaan man sang livelihood no. Kag isa pa partner sa mga nakita ko diri no ining nag-surrender nga si Ka Rodin no.
nakita niya na ni sa ang kaugalingon niya, kag nakita niya na mismo ang organization nga gapalay-palay na. Nagapalay-palay na tungod kay kita mo subong ang ilang grupo pipila na lang kabilog, no? Ang iban gamin na sakit na. Ang iban naglaylo na tungod kay wala na siyang suporta, no? Kagutom na lang ang ginibatsyag dira sa kabukiran, no? So ining si Karo din na isip-isip niya mga budlay pa kundi sa sulod sa vlog nga pati ganing among mga commander do nagaantos na ni, no? So mas better nga magbalik ta sa bakansang gobyerno kag dawaton ang matudtuod nga programa sang army. Partner, isa man ni gyapon kay indikasyon no nga may mga kauturan kita or mga kauturan kita nga mga armado nga nagabalik na sa aton government kay it's because no nakita nila sa sulod sa mga vlog no ang kung ano ang matudtuod gid lang nga nagakatabo didto ang matudtuod nga sitwasyon didto tama tong korekto nga balong partner nga man masigi pa ni pangabudlay ni sa sulod kung aral man tayo sa guwa sa vlog nga mataway wala pa tayo sa may ginapaminsar nga problema wala tayo may ginapaminsar nga karon dugay-dugay malakat naman kami antos naman kami ng isang kaon diri isang bulad kag kung ano pa da nga magyan nga kalanon kag sa seguridad namon basi dugay-dugay ari ding army nagalibot-libot Mas ang ambal sa mga pumuloy sa kabukiran mas may pa kuno magit. Okay, sorry. Ang amo ning hambal partner sang mga pumuloyo naton sa kabukiran nga. Amila sir, mas maayo pa magyan kami bagyo mo. Hindi lang gid kami may bilin pa, may maganit pa kami, hindi lang kami magyan karmado. Kaya kung magyan kami karmado, sir, pati ang amon nga galumlom, hindi lang itlog ang ilapang yon, pati dala to ang munga nga galumlom, ha? Pati uta na solo ko no partner ko mangayo ko no ya kung kagutom ko ro. Solo ko no yang hindi na mapangayo sa armado ang ugbos ka kapayas mo no pero tanan na yan sa tanan nga utanon no balonggay ko no daw stick na lang ko nung gatindog wala na paripot pati punta mo ha kung kaya hamros gid ko no mas mayo pa magyan kami ka bagyo mo hindi na kami magyan karmado kay kaluluoy kami ha bilhin ninyo man biskan mo nga lang ang gapong itlog para may balikan ka pero mo tingala sila ang ugbos kapayas ko wala ginatandog it guro mo no so pero partner nga mga diskusyon naton actually na experience na sang isa man ka FRs kung nadumduman naton si Ka Rachel yes, no kung nadumduman naton mga ka-action si Ka Rachel isa ya ka babayi no isa ka dalagitang nalinlang man o kung naintuan man sining mga recruiter sang armado nga grupo kasi din gin sa isay niya gid niya ambal niya sang primero ya sir ambal niya do okay pa no nagasaot-saot lang kami no naga singgitan na kami sa dalan no amo lang namon routine no kadugayan may mga bagay nang gusto na kami pa sa kaunti kay ako gusto ko man kay ti daw na hiluan na gid ang akon yang hiluan ang akon yang paminsaro sumaka ko no so dito sa sulod pag sulod pa lang namon sulod sa vlog ang doktrina is alalangay tanan pero parehas po sila kung pero parehas tanan wala sang labaw wala sang kung pagkaon parehas tanan no kung kagamitan dapat parehas tanan pero pag-abot niya to sa sulod partner do laing ko no ang pinakasakit pag didto nga naagyan si ni Ka Rachel no ang isa ka former rebel no makita man naton ganina sa YouTube yang video ang ginamulis siya sa sang mismo kaupod niya nga ngambal niya nagasalig sa tungod kay ang propaganda no sa sulod sa vlog nga wala sang bastuson nga mga babae tanan alalangay wala sang himuan sang kalainan kag kalautan no pero balo ko partner gabi sa kabukiran matugnaw man baya diba no so ang istorya niya tupad ko no sila sang isa niya ka upod tuparay sila kiti dikit-dikit sa kabukid mo ginahiram sa kuno ginahiram sa so nag-react sa ambre hindi upod ta di ina nga bagay lain naman na yung istorya no so gintutukan sa ka 45 no? So dito niya na realize nga amo gali ni sa sulod sa vlog nga man nga may mga babayi sila nga ginipasampa sa sulod sang armado tungod para matagaan moral ining mga leaders nila kag mga CEO nila mga platoon leader nila
pagka ginsugid niya sa ilang commander gid, no. Daw wala action, no. Oo. Wala action. Kaya nga man, Isa mong guro si commander nila. no? oo, amo man gyapon ang hinahimo, no. Pangmulistya lang gyapon. Kag inaya buhi nga pamatuod si Rachel nga may mga Oo. pagpamulistya. Pangmulistya ang nagkatabo sa sulod sa vlog. Nga man nga wala nagreact amon commander. Kaya nga man, kung mag-react ako, mabuhinan sa sang isa ka hangaway, no. Mabuhinan siya. Sumadulaan sa persa. So, ang hinimo niya, hiposan na lang, ara gyapon ang hangaway, ara ako. Pero sir, wala na ko yung nagkumpiyansa sa liwat. Oo. Umbaga, bali niya, kung magtulog ko, ang akon nga, ano ganini, sinturon, ano ganini, akon paha, sir, Paha. hindi na paha. PC na, tapos kapulo ko gid, kung bali, Oo. lisuon para hindi kinman, no? At Higtan. least hindi ko kumpiyansa. Uy, gabi. Hambal niya, hambal niya nga may mga, nga target sa mga recruiter, no? Ining mga babayi, nga mga estudyante, nga kita mo partner dira sa dalan halos mostly babayi, no? Nga mga tungod kay ang purpose na nga amo na ang ila pasakaon sa kabukiran para matagaan la taas nga moral ang mga commander nila nga Na lalaki hindi magpa- sa sulod sa hublag, Para no? hindi ano dito, para hindi maguna-una. Oo, hindi na- maguna-una sa tawhanon, tawhanon no, nga nga kinanglanon, nga kinanglanon. kumbaga, no. So kinanglan nila pasampahan sang babayi, no? So amo nang isa ka main reason nga man isa sa mga target ang mga babae nga estudyante. Uy, terrible. Tungod kay himuon na dito nga kumbaga, Dumahimo ka lang to gyapon nga six slave partner. six slaves ang commander, Uy. no. Di doktrinahan ka na. Mayo ka na bala. Kag himuon ka nga six slave. Pag nagbusong ka, ipalaylo ka danay gamay, Oo, pag bata butang ka sa mo, community. bilin mo bata, pasampahon ka naman liwat, no? Uy. So makaluluoy ang aton nga mga kababaihan, no. Kag ina nga mga bagay, mga mulistya sa mga kababaihan, nga katabo ina sa sulod sa hublag, kay hindi lamang si Rachel ang nagahambal sila mismo, pipila ka mga babayi nga mga na-recruit sining mga katapos ang armado ang nagahambal nga may mga bagay gid nga nagakatabo sa sulod nga hindi madawat sa mga kababaihan. Yes. Ang may ara pagid ang pinakasakit partner. May mga babayi halimbawa nahimuslan sa mga commander, no? Kag mag-react, ini patay na nila. Himuon na nila ito ilan ang suspitsa niya. DPI ni. O DPI ni. Ini nga babae DPI ni kinahanglan nato ni nga i-liquidate tungod kay DPI. Pero Uy. ato gali nahimuslan niya to. Munog reklamo, munog action reklamo tong babae. So para para hindi ka istorya, hindi ka para hindi ka makatanugin. istorya, kag hindi maglabot sa pinakababaw nila, ang himuon nila, tumuan nila istorya tong babae. Uy. No? Para tagaan nila sang sentensya nga tumatay. Kung nadumduman yung istorya ni Katkat, no, dito sa I think Nueva Ecija, amo nang natabo partner. Uy. O ginhimuslan sa sang commander sang NPA, gusto niya magreklamo, karon hadlok ang commander nga kung nireklamo sa pinakababaw basi kung siya ang masintensyahan, ginhimo niya tong ginsuspitsahan yung babae nga ay DPI na. Ginsintensya nila patay. Uy. No? Amo na ang nagakatabo sa sulod sa vlog, no. So sa mga kauturan naton, liwat naman mga kabataan naman naton, mga no, please. kabataan da. No, please lang. Napanawagan naton. Pamati kamo sa ginihambal sa inyo tungod kay ining amon nga ginidiskusyon subong para ni sa inyo hindi ni para sa Correct. amon. Kag para malikaw kamo sa katalagman. No, kay bala to partner, kung dira ka sa kabukiran ka mabugnaw ang panahon, di ba? May Uy, tendency gina yang Oo. magapangita ang ilalawas labi na nga dugay sila nga wala kanao, no. So ang ano na lang naton nung para wala na sa mga biktima nga babaye, kang kabataan, kuno na lang hindi igid kamo magsampa sa kabukiran. Kaga partner no, balik naman tagyapon sa ginatawag naton nga mga kabataan. So ang aton nga focus diri partner or ang aton nga kumbaga ang gusto naton ipaabot naton sa mga kabataan naton. Ano bala ang mangin kabuhi nila kung ara sila sa sulod sa vlog, no? Sa mga ginapang mention mo gani partner, no, do totoo lang gid kung ma-realize lang, no? Ang balgan naton partner nga ang ulihi yara gid permi sa ulihi, no? Ang paginulsol ara sa ulihi, I mean. Ang ulihin hindi kinapindi mo kuna. Ang paginulsol ara gini sa ulihi, no. Amo na nga sang time nga nagsulod si Rachel. Actually partner na istorya ko ni siya. Istorya ko ni siya personal like that time. No, na-assign kami sa La Carlota. So isa sa mga nangin recruiter
recruiter dito sa may part sa La Carlota. So ang ambal gani siya nga ang ambal gani no istorya sa kon nga permero ipakuan lang ni sanay giambalan siya nga ang ginikanan niya hambalon nga magtrabaho sa kuno sa Cebu. Tapos sa ulihi ari lang gyapon sila diya sa Negros naga-operate no nangin ano siya Kumbaga, tudloan pa sila paano magbinutig. magbinutig. Oo, magbinutig sa ginikanan. Ti ang ginikanan galaom, uy, si Inday Rachel o ano na to, matrabaho sa Cebu. Gapaningawat man nga ang ginikanan ni nga matagaan sang financial nga suporta kiti pigado man. Ti ang galaom ang mga ginikanan nga to si Rachel sa Cebu nga nagaobra sa ulihi no na find out nga ara saya gali yan dire sa part sang Negros lang man nga permero ambal mo to partner nga nagasawtsaot lang naga demonstrasyon sa dalan sa ulihi Gabit-bit ni Gidya Armas. nakibot na lang ta may video ta na partner pwede nila malantaw sa YouTube no ang Ka Rachel no Pwede ang na- si Batang Negros ang title Si sina Batang Negros. ang aton nga title no. Ara daging saysay niya gid. Oh, gisaysay. Kag may mga footage gini partner kung ano tong ipanghimo nila. May ara niya mga picture gid kay may nakuha si Rachel dati sa cellphone nga ano ginahimo nila, no ano ginahimo nila sa sulod kag anong ginahimo nila before and after. Kag partner no panawagan lang gyapon naton perminaton no pinapanawagan sa kabataan ani no ginamuklat naton sila sa realidad sa matutuon nga katabo diri sa aton no especially sa pang-recruit sa mga NPE ni no so para hindi mag-abot ang amuni nga mga hitabo sa inyo no as mentras wala ka pa sa kasulod sa rally maguna-una ka na ay magsulod ko sa rally amo ni madang Magsunod yung sa rally, mayo, pamagampang ko sang kwan. Di ba? Correct. Na, no? Ang kwan sila partner, hindi lang maguba. Ang punto tadi partner, sa aton nga palatuntunan, sa aton nga programa, sa radio, nga mabuksan kag matagaan na idea ang atong mga kabataan. Para Correct. wala na sa mabiktima diri sa Negros. ginambal na prevention is better than cure. Yes, oo. Mas mayo Amo na i-prevent mo na nga sa bulngon mo pa. Oo, amo nang pinaka namin, di ang pinaka sakto gid kay nga man. Damo sang bata nga kabalutan nga mga maalam. Ang problema, ang kaalam nila, wala nila ginagamit sa tama nga pamaagi. Correct. No? Gamiton naton sa tama. Ang kaalam naton, gamiton naton para hindi kita maintuan sang iban. Ang baka ni alam ni sa hindi sa mintuan. Oo. Pero kung maintuan ka pa Oh, gid. tingala kita ang iban alam na nga man nagsulod sa vlog tungod kay ang ila kaalam wala nila ginagamit para dipinsahan ang ila kaugalingon. Correct. Ang inaton kaalam gamiton naton para dipinsahan naton sa pagpang-recruit ang aton kaugalingon na. Hindi ta magpadala, hindi ang aton kaalam hindi naton ihatag sa ila kag kumbaga magpadala ta sa ila. No? Idipinsa naton ang kaalam naton sa kaugalingon naton para the best kag wala sa mabiktima. And good news partner, sa mga ka-action naton, aton oras sa 3 minutos antes mag alas 11. Good news, parts ang Negros Oriental may ara 22 ka mga former rebels ang nakakuha na sang benefits sa Linsa Eclipse partner. Wow, Congratulations sa mga FRs naton. Mga FRs naton. So 22 ka mga former rebels ang natagaan sang Eclipse benefits. Balo ka partner ining Eclipse, ginihambal pa ni sang mga armado nga hindi na wala na kamatuoran naman niya. Hindi na matuod ang Eclipse sa army. Aryo. Pero ari na. Pila naman ka business. Actually partner ito sa Occidental ka Oriental. correct tong gambal mo nga basta may mga organization or just like for example yung balan naton di armado once gani mag-react na sila sa aton nga mga programa meaning to say na partner may may tupa na o kumbaga matuod ina nga nagakatupa once nga mag-react na siya sa mga programa naton no amo na ganing namian naton partner nga mag-react sila mong kay butang balon kung nag-react sila meaning to say matuod ang aton nga patupa nga programa ginikadlokan na nila ining Eclipse, ginikadlokan na nila kay nga man wala sila inugatag sa armado nila bisan mo ayo inugbulong bakal bulong to sang lanag to wala sila sa matag wala man hindi kun wala man lang kamoy hatag nga bulong di sa amon lanag ni sige di lakat sa kubukiram balik lang kami sa gobyerno kaya sa gobyerno may Eclipse pa sila may 50,000 pa nga yatag ang gobyerno naton di ultimo pambakal sang bulong sa lanag pero sa nagakaon da wala gid ka mo sa matag no excuse me lang excuse me no so kita mo diri sa 22 ka mga former rebels partner nga nakadawat sang Eclipse benefits no
may ara sila sa tag 50,000 nga livelihood assistance kag cash assistance kaya nga 15,000. So 65,000 tanan. Wow. Oo, easy money. No, basta mag-surrender ka mo, ha? Amo na ganing ambal naton sa NPA wala ikaw muna makadawat sa amo sa kwarta. Maliban lang kung maging kurakot ka mo sa sulod kag gapang extort ka mo. Ina makakuha ka mo sa amo na ka dako nga kwarta pero kung ultimo nga miyembro lang kamo da sulugoon sa mga commander nga nagapakuno-kuno balik na lang kamo sa sabak sang gobyerno Correct. kag dawaton ang ECLIP o kon Enhanced Comprehensive Local Integration Program sa atong gobyerno para sa pagbag-o sa inyo kabuhi kag kaupod nyo ang inyong mga Nga pamayay, pamilya. painig ka sa mong ang 22 sa partner mo. Nga panihol gani ko mo. Kita mo? Amo na yung atong gobyerno, ang ginpasalig sa gobyerno para sa mga FRs nagakatabo ginasa gagato pa. So sa mga NPA nga nagapamati subong sa aton nga programa, labi na sa mga commander mostly ka pamati sa atong partner commander no. Si Ka GB Regalado da yung hawgada si mo. Si Idol. No, si Idol, no. So ari na tion mo na ni nga magbalik ka sa sabakan sa gobyerno ha. Hindi mo ang balon nga hindi matuod ang aton nga plato nga programa o kon nga programa sa gobyerno tungod kay ara na subong nagakatabo nakagpipila na ka mga former rebels nga mga kaupdanan nyo nga nakadawat. So kung ikaw mag-surrender man gid, pwede ka mag-surrender di samon. Oo. O kung pwede ka dayo mag-surrender kung sino ang maginisaligan yung kakilala para ma-avail mo ang clip. Hindi ka na kag partner pinakadabis hindi ka magsige tago, no? Dira subong pila na kakatuig sige kada tago. Oo. Wala kada sang napuslan, no? Hindi na yung Kaya magdaog isa ang pa, imong partner. imong pakigbisog da. Ang ano bla, ang natawag naton nga oras mo da nga nausik o chimpo mo da nga nausik nga nasulod ka sa vlog instead nga kun ari ka diya sa sabakan sa gobyerno may tendency nga umwad pagpangabuhi mo pero kung ara ka diya sa sulod sa vlog wala tama mo tsansa. nambal mo gani partner nga ultimo ka lang nga miyembro no ang matabo sina ang gaganar kining mga lideres nila nga ginapang extort ninyo nga kwarta sila lang gaganar no imagine mo bla si Maninoy mo juma season din sa Blasubong. Ako partner, alam mo ako member sa Armado. Patulugon ko commander ko kagapuson no. Gapuson. Oo. Dala mo ng mga armas, bitbit mo pa sa. Oo. Di ba may award may may reward na sa mo. may ano na may reward na mga reward commander. money. O may reward money. Ang reward money 500,000 tulog-tulog black rang commander kay gapuson ta ka. Kung sa buwan ay kamo da kapod mo nga Alimbawa, kuan, siyam kita. O siyam kamo ka member da, no? Patulugon nyo, commander, di, halimbawa, ang award nyo, mga 2 million, 1 million. Kay taas yung Taas ranggo. Patulugon nyo ka, gapuson nyo. O, kag bitbiton nyo. Armas. Surrender ka mo, may armas ka mo, automatic 50,000. Isa ka mo. Uy. O plus ang Okay. isa ka milyon, tungaon nyo. Tag 100,000 plus ka mo, 110,000. O pila na? May 170,000 ka na. Correct. Plus pa, may livelihood program ka pa nga 50,000. Dako kayong imo makuha. Gina-imagine ko ati paano nila bitbiton ng commander butang sa kawayan. Butang sa kawayan, Dolitson. Dodoyanon yung bilang commander para hindi man masakitan para pagbalik pag naog nyo sa kwan sang army sa campus ng army or sa Correct. police station wala balda wala bal maluoy man kamo tao man na may kinamatarong man na. Ang aton lang i-surrender naton Surrender. Yes. so mga ka-action wala na kita ikaw oras partner Sa liwat no madamo gid nga salamat sa pagpamati sa aton nga programa diri sa Brigade in Action no. Ang aton nga ginadulong diri nga mga information is para ni sa mga awareness kag prevention man no sa mga especially no partner sa mga kabataan naton kay nagtrending ini mga kabataan naton nga nagarally so isip usa ka magulang man ninyo or tigpangapin sa aton nga pungsod Pilipinas no wala kita sang laing tumong diri sa aton nga programa kundi ang seguridad nyo kag ang katawhay sa aton nga Negros or pungsod Pilipinas. Madam. so thank you gid kay Sir Ray Barriuga nagatanaw sa aton live. Kung sa mga suging atin good morning. Wala nagkikita igong oras kami nyo alagad sa kahanginan na Sergeant Gikana and Sergeant Tiginya. Good morning sa inyo tanan tubtob sa sunod nga Domingo.